Panguluhan ginaulat ang mga pagsulundan gikan sa IATF para masuguran ang paghatag sang COVID-19 booster shot. Ginaprobahan na ni Department of Health Secretary Francisco Duque ang paghatag sang COVID-19 booster shot. Apang ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginaulat pa ang mga pagsulundan gikan sa National Interagency Task Force agod masuguran ang pagbakuna sang booster shot. Ang booster shots ginaprubahan na ni Secretary Duque, pero ay pasang guidelines kung saan ito masugod. Sa tiyon may mga pagsulundan na sa paghatag sang booster shot, prioridad nga paghatagan ng mga medical frontliners, mga pamilya sini, senior citizens kag person with comorbidities. We have enough AstraZeneca vaccines, kag Moderna, kag Pfizer, kung amo man na ginambal nila nga pwede ito mausar. Samtang, nagapadayon naman ang vaccination program sang lokal nga Panguluhan. Sa pinakauli nga report sang Iloilo Vax Team sa Oktubre 23, may 57.39% o kung 301,322 na ang fully vaccinated nga mga Ilonggo, kag may 65.67% o kung 344,786 na ka mga individual ang nakabaton sang first dose. Sa amuman nga petsa, nakarecord ang syudad sang duga nga 665 ka mga individual nga nabakunahan kontra COVID-19. Kag sa Biyernes, Oktubre 29, magasugod na ang pilot vaccination para sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtub 17 anyos. Mangin prioridad ang may mga comorbidity kag nakapa-pre-register. Sa mga kabataan nga luyag magparehistro, magpadulong lang sa inyo barangay hall o kun sa mga globe stall sa mga plaza kag mall. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Estado sang Iloilo River ang padayon nga nagaayo, bangod sa tayuin nga pagpatigayon sang river cleanup sang Iloilo Centro. Dedikado kag mapisan nga nagpatigayon sang river bank cleanup drive sa Iloilo River Esplanade 8 ang mga katapos sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office. Prioridad sang sini nga programa nga mamente na ang katahom kag katinlo sang tatlo ka mga dalagkuan nga suba sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang Iloilo River, Batiano River, kag Haro River. Kalipay nga ginpakigbahin ni Mayor Jerry Treñas nga padayon ang pagpatuman sang sini nga inisyatibo nga ginsuguran sang tuig 2010. Tinutuyo man sini nga maproteheran ang dunang manggad. May clean up drive man sila dira sa Esplanade, sa mga kay ti nakitaan ta may mga basura nga nagalabot dira, mga plastics. I think we always have to remind our constituents, nga ginatingwaan man na sang syudad, kapina sang katapo sa mga senro, nga matinloan gin ang aton nga mga esplanade. Ginpahayag ni Noel Hechanova, head sang Iloilo Senro, ang tayuin nga pagpaninlo sa mga suba kag pagpananom sa mga puno sang bakhaw ang nagresulta sang bastante nga supply sa mga hulik nga isda para sa mga manog pangisda. Ang clean up na iyan, continuing na iya. Since 2010, 2012, sige na iya nga may ara kita nga clean up. So usually ang ang city government, ang DNR among naga-initiate sina sang clean up ta. But then again, after a while, nag-aware man ang mga tao, so sila na yaga-organize, kag gina-imbitar na lang kami, so balis ka din na. But since may pandemic kita karon, why kita masyado sang stakeholders participation. Kung may ara gid man malaka. Panugyan sang lokal nga Panguluhan sa publiko, ilabi na sa mga nagabisita sa Iloilo River Esplanade nga ihaboy ang mga sagbot sa ginpanghamta nga basurahan sa nasambit nga lugar. Karon may ari na kita sang team naman sa Batiano River. So ini sila pagpaninguha man sa mga barangay kapitan sa Molo. And soon, ma-organize naman kami sa mga barangay kapitan sa Arevalo for the Batiano River cleanup. So amoy na subong ari kita di. But tatlo ka bilog ang aton suba, may Haro River pa kita. Ang kooperasyon sa mga opisyales ng barangay kag mga Ilonggo ang ginapangayo sang ahensya agud mamente na ang malimpyo nga suba. Sa subong, 14 ka sakos ang basura ang nakolekta sa mga katapos ng senro sa nakaligad nga semana. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.